Ang paghiliusa kag ang pagrespeto sang isa kag isa sa tunga sang ginikanan kag sang kabataan, sa tunga sang agalon kag sang slaves o kon sulugoon, isa ka pinakamanami nga mga tudlo, mga injunctions, mga lessons nga makuha naton halin sa balaan nga kasulatan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version, Hiligaynon nga version, sa aton weekly Sabbath School. Review. Inig na dala sa inyo halin sa Central Philippine Adventist College Media Ministry Department, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson nga host sa sini nga programa Ang Pagtuon Subong. Ari ang akong duwa ka mga batanon nga upod mga kauturan nga ako gid nagapasalig nga ang pinakamanami magwa gid karon sa sini nga diskusyon, sini aton nga pagtuon. Ako noon ay pakilala sa inyo si Mark Fernandez, originally halin sa San Carlos City, Negros Occidental. Isa siya ka-graduate sa aton School of Theology diri sa CPAC. Nakagi na siya missionary dito sa SDA Language Institute sa Silang, Cavite. Subong naghulat siya sa iyang mga papilis kay malakat naman siya biling an Adventist volunteer service kag ang iya assignment dito mga kauturan sa Palau. Mark, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw, sir. Kag sa tanan nato nga mga viewers, mayong adlaw ka natong tanan. Yes, thank you, kid, Sir Mark. Ang ikadwa na po nga pakilala sa inyo, originally from Kalinog, Iloilo Province. Ari siya diri subong kay maginatapos niya ang iya pag-eskwela diri sa School of Theology. One day, mahimo na siya nga pastor kag magpangabudlay na siya sa Palanguman, most likely dira sa Iloilo o kon sa West Visayan Conference. Sir Matt, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, and mayong adlaw, Sir Mark. Mayong adlaw man sa aton nga mga kauturan nga matutom kag napadayon nga nagaupod sa aton sa pagtuon sa sining sa Batika. Yes, thank you, good gentlemen. Sining inyo nga pag baton sining nga hangkat. Ari na kita mga kauturan sa lesson 11, practicing supreme loyalty to Christ. Ano bala ini mga kauturan ang aton masaghaw, ang aton makuha sa sini nga simana. Apang sa hindi pa, aton na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sini nga tiyon ginoyari kami nagapalapit sa imo. Una best nagapasalamat sang ka tutom kag sang kayo nimo Ginoo. Imo kami gindulong sa sini nga tiyon agud nga mag-discuss, exchange ng ideas may tungod sa sining eleksyon. Ginatugyan namon ini upod sa pagdihon sang balaan nga espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Sir Mark Fernandez pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto nga sadsaran makita ini sa sinulatan ni Apostol Pablo diha sa taga-Efeso kapitulo 6 versikulo 9 nga nagakanayon. Mga agalon, himua ang amo sa ila, kag maguntat sa pagpahog, nga nakahibalo nga siya nga ila kag inyo agalon yara sa langit, kag sa iya walay pinasulabi sa mga tao. Amen. And that's it. Sir Matt and Sir Mark, ang aton nga leksyon nabase sa Efeso 6, versikulo 1 tubtob 9. Ang mga laygay, ang mga tudlo ni Pablo may tungod sa kabataan kag sa mga ulipon. Yes.
kung aton gid surbihon, daw katama ka diverse ang sitwasyon. Kaya ini lagay ni Apostol Pablo sa mga Tagaypiso. Kaya ang mga Tagaypiso, ang mga Kristiyanos dito, mga Kristohanon, is a combination sang Jews, sa mga Hudiyo nga nag-Christian, kag sa mga Hintel nga nanghimo Kristohanon. Ang ilang mga tradisyon, ang ilang mga background, tama ka diverse, ibaya. So amo ni siya ang aton nga talakayon karon. Yes, ano pang imo nakatalupangdan, Sir Mark? Kung aton bala pastor Sir Mark tan-awon ang Episo 6:1 asa sa 9, daw gina-remind kita diri nga regardless man sang aton nga status sa kabuhi naton, hintil man kita or Hudyo or slave ka man or amo. No alalangay lang kita sa Ginoo kag bay ginhatag diri si Pablo sa aton nga mga laygay nga amo lang ini ang basihan sang aton nga pagpangabuhi. Kag ang title sang aton nga lesson is Practicing Supreme Loyalty to Christ. Meaning mga bakit nga i-practice naton ang supreme nga loyalty sa kay Kristo, iisla naton ang aton mga priority sa kabuhi naton. Kay may ara man bala pastor nga mga tawo nga hambal nga loyal man sa kay Kristo, pero sa pipila lang ka mga pagsulundan ni Kristo. Kung hindi na mag-fit ina sa iya gusto, wala niya ginasunod. Gani nga, ang tuod-tuod niya nga pag-practice sang supreme nga loyalty sa kay Kristo, amo ang pag-conform sang aton kabuhi sa bugos. Bugos, hindi lang sa Biblia, kundi sa bugos gid nga ginasulat sang Biblia sa aton. Yes, Sir Mark, ano pa? Gusto nang kumaad, Pastor, kag Sir sa inyo ginahambal. So during sa time ni Paul, makita ginato nga diverse ara dito ang mga Christians, mga Hudiyo, at the same time mga Gentiles. So makita nato diri nga gina-clarify ni Paul nga wala gali sang ginatawag nga distinction, kundi equal kita tanan, there is equality. So sa atong nga lesson makita nato diri tanan kung paano nato i-practice ang atong supreme loyalty diha sa Ginoo bilang isa ka anak, ginikanan, ulipon kag agalon. So ato ina intindihan. Wow, mga kauturan, excited gid ko mga kauturan. Sining aton nga pagtuon sa sining semana. Sa aton nga Sunday nga election, advice to children. Sir Matt, may pamilya ka na, may kabataan ka. Sa imo perspective, ano ang ilagay mo sa kabataan based upon sa injunction ni Pablo? Sa paglaygay diri ni Pablo pastor, nakita ko diri nga hindi lang ni kay Pablo nga gusto kundi gusto gid sang Ginoo. Nga gusto sang Ginoo sa mga kabataan nga mangin obedient sila sa ila nga mga ginikanan unconditionally. Kay ginsulat man ini sa may 10 commandments gani uno amo ni ang una nga sugo bala nga honor your father and your mother. Pero ginhatagan pag gidipol sang emphasis nga kinahanglan ni obey naton ang aton nga ginikanan in the Lord. No kay may ara man mga pastor abi nga ginikanan nga wala sa Ginoo. Hindi man maayo nga i-obey sang kabataan ang ginikanan nga wala sa Ginoo, kinahanglan ang ara lang sa Ginoo. That is why nga kun sa mga advice bala sa kabataan ini kinahanglan gidya ang individual naton nga pagtuon agud tumambalan sang kabataan kun ano gidya ang will sang Ginoo nga dapat naton sundon nga makita anto sa ginikanan naton. Yes, that's correct. Kanami sir sa imong nga punto. Before na ko niya kay Sir Mark. Aton ginaginambalan nga diverse, iba-iba ang mga tradisyon, mga background, ang mga pagtahod kag mga pagrespeto sa mga ginisang mga kabataan sa ginikanan. Ang mga Hudiyo bisan gulang ka na, as long ang tatay mo buhi, ara gid gyapon patriarchal system. Siya gyapon ang tatay gyapon ang masunod. Pero sa mga Hintel naman niya, labi na sa Griego, Roman background, nga ang ginikanan mag-edad 60 wala na. Labi na gid kung ang tatay patay na, ang bata maka-exercise ang iyang autoridad. Nga bisan ara pa ang ginikanan as long ang bata nang may legal age na. Okay. Amo na. Si Pablo nabudlayan sina nga mag-combine sa duha. But ang iyang punto siling niya, regardless ang imo edad kung ano man, kayang gingamit ya diri children at tekna. In other words, regardless of your age, still may ginikanan. May ginikanan. Pastor, ang ginikanan, kinanglan mo na as bata, as children ikaw. Despite you have already the legality.
nga ma-exercise sa imo right, still ang ginikanan Oo. has to be respected. Yes, Sir Mark. Okay, so kanami Pastor kag sir sa inyo nga mga points. So sa nakita na ko diri actually si Paul gin-quote niya ining fifth commandment nga makita nato diri sa Exodus chapter 20. You know, siling dira, children obey your parents. So sa ginhambal ni Pastor kagay na children diha sa original translation is this applies to everyone nga buhi pa ang ginikanan. So sa nakita man ako diri kag sa aton nga lesson, ang command ni Paul diri nga counsel, this is not absolute. For example, kung ikaw wala nagdako sa Christian home, kung imo ang palatukuranan bala sa mga ginikanan, it contradicts sa balaod sang Ginoo. You as a child, as a children, mga kabatan has the right to choose nga ara gid ng kabubuton sang Ginoo. So this is not absolute. As long as kung ang palatukuranan sa ginikanan it, you know, kabubuton sa Ginoo, yes, the children has to choose nga magtuman sa ginikanan. Pero kung sukwahi, ini children has to choose sang balaod sang Ginoo. Yeah. Kanami, Sir Mark, mo may isa lang ako punto. Nga, I hope you will not be offended. Nga ang children has na may right. And natin sila, we will not use the right nga may katungod. Kundi may pribilehiyo. Yes. May second way nga hindi tumanon ang ginikanan. Karagya po ng respeto, but not right nga bala ka papa right kunin no hindi man, kundi at least may pribileyo siya nga hindi magtuman sa ginikanan if not in the Lord. Yes, sir. Amo na siya gani Pastor Sir Mark nga importante gid ya nga magtuon gid kita ya sang Biblia. Yes. No, sa mga kabataan bala nga hindi lang kita magsunod sa kung ano ang ginahambal ni nanay kag di tatay nga paghambal ya tuman kita dayon kinahanglan i-check anay naton sa Biblia kung in the Lord bala ina kung naga-base bala ina sa pagbulutan sang Ginoo. That's why nga hindi naton pag i-neglect gid ya hatagan tagid simpo sa mga children ang pagbasa sang aton nga Biblia. Yes. Okay. Sa aton nga Monday nga leksyon, unahan ko si Sir Mark, may gin-quote diri si Pablo, ang iya nga ginhambal, Father, don't provoke your children. Yes. Gin-quote yan sa non-canonical book, ang Sirach. Sa Sirach 30, Kapitulo 30, versikulo 1, 9, kag 13. Nga nagasiling, he who loves his son will whip him often. Nga hanuton niya kung ikaw gapalangga sa imong ginikanan, ay mo bata hanuton mo permi. Tagaan mo dako nga burden nga siya, Sir Mark, nga gin-quote ini ni Pablo. O even though hindi ni canonical, ganing tawag sina ang hindi bala mga libro nga sa Biblia para sa mga Bill and the Dragon nga mga okay. Hindi na sila canonized, hindi na sila nadala sa Biblia. For what reason? Do you have something? Okay, thank you, Pastor. So sa ako man nakita sa itong lesson diri, hambal ni Paul dira man, do not provoke your children to anger, but instead bring them into the instruction of the Lord. So sa nakita na ko, Pastor, no, sa amon nga mga subject man sa parenting, guidance and counseling. No, I'm not a parent yet. Pero isa bala sa mga parenting style amo ning authoritarian parenting. Ini nga mga parents, they set high standards sa ilang nga mga kabataan. So amo ning makita nato diri nga yes, the parents may ara sila katungod to discipline their children. Pero tan-awon man nato nga they have also to consider sang freedom sa mga kabataan, no? Kaya amo gani if ang kabataan hindi sila tanan nga naga-learn paagi sa punishment. No? Yes. So dapat may nato sang tadlong hambal gani dira si Pablo nga into the instruction of the Lord, because if we used our authority, as parents or parents to be, it might possibly lead them to rebellion sa mga ginikanan. That's correct. Yes, kanami. In the perspectives ng bata na mga kauturan nga mga wala pa sa pamilya. Sa father, Pastor, Sir Matt. Diri bila Pastor kag Sir Mark nakita ako diri nga amo na siya gani nga bisan pa ginhatagan sang Ginoo sang power or authority ang parent, pero hindi man dapat sang parent pag i-abuse ina nga authority or power nga ina. Sa akon bila nakita diri ang akon gusto nga i-share nga insight diri
nga kita nga mga ginikanan mangin modelo kita sa aton kabataan. Correct. Nadumduman ko bala si Abraham kung paano niya ginpadako si Isaac bala. Yes. Nga bisan pa to the point nga mapatay na si Isaac pero wala gid siya yan wala gid siya yan nagreklamo sa iya tatay kundi nga ginubi niya ang iya tatay. Yes. Tungod gyud na balaan ni Isaac nga ang ginaobra ni tatay niya is in the Lord. In the Lord. No kanami bala no tandaan gid naton permi mga kauturan nga kinahanglan bilang ginikanan ang tanan nga disiplina, admonition kag instruction naton sa aton kabataan kinahanglan nga in the Lord na siya permi. Kag hindi aton pagkalipatan nga ang purpose sang ginatawag nga parental authority is to lead our children to Christ. Yes. Kanami. Kag sir, ang background pagid sa una, kabudlay gid mo. Sa panahon ni Pablo, sa panahon niya ni ginsulat. Kaya ang mga ginikanan sa una, may legal right? Nga bisan patyo ng bata, wala sing magreklamo. Patyo ng asawa. Kay ti ang bata kag asawa, posisyon Sang tatay. Ti wala sang mag-question sina. That's why si Pablo kanami igid nga despite nga you are given that kind of power and influence and authority, hindi mo pag-i-abuse mga ginikanan, hindi nyo pag-provoke. Kag ti bisan karon mabala naton nga ang kalabanan sa mga bata nga being abused by the parents, kabudlay sa ila mag-alagad sa Ginoo. Gapakitang tao lang alagad, pero kalabanan sa ila, gaharbor gyapon because si Pablo nagsiling, nga kita nga mga ginikanan, representante kita ni Kristo. So children cannot see Christ in us if we will abuse that authority. May dugang amo na siya gani pastor pala nga kinalan mangin modelo gid kita nga parents kay ang maling gawain ng mga matatanda ay nagiging tama sa mata ng bata. Di kun ano ang ginahimo sang parents, amo man ang posible nga sundon sang kabataan. Kun pirmi naton ginisinggitan aton kabataan, pirmi naton ginasakit, magdako na sila pastor kun sila naman mga parents, amo man ang ilang nga himuon. May advice diri sa Ellen White nga mabasa sa Child Guidance page 259. Nga ginambal nga be pleasant in the home, restrain every wind or word that would arouse unholy temper. No likawan gid naton ina siya nga ma-provoke ang aton kabataan. Dalon gid naton sila sa Ginoo. Sa Ginoo. Yes. Ipangamuyo talang gid. Pastor, I'd like to add one thing. So, bilang isa ka kabataan, Pastor, sa akong manakita diri sa atong lesson, importante gid sulod sa panimalay even though wala ko nagdako bilang isa ka Christian home. Nakita na ko diri open communication is very important towards sa ginikanan kag sa iyang mga kabataan. So, amo ni nga open communications is importante gid sulod sa panimalay. Parents should also listen sa ilang mga kabataan kag ang mga kabataan kay ang disenyo gid sa Ginoo ang respeto kag ang pagtuman diha sa ginikanan, it's a design sa Christian home. Kay hambal ga dira honor your parents so that you may live longer. Yes. So, ano na? Yes, and that's it. This is a command with a promise. Children, obey your parents for the Lord. Okay, ang amuman ang sa may honor your father and your mother so that the days of your life will be long. Magtalawig ang imong kabuhi. Now, Skylo kita, way kita panahon na damo patani. Ari kita sa Tuesday. This is about slavery. Yeah. Sir Matt, siling ni Apostol Pablo, mga sulugoon, mga ulipon, tuman kamo sa inyo earthly master. Oo. Anong bot silingon, sir? Bali diri sa Tuesday naton pastor no. Ako ni nga gin-search bala ang slavery sang una, especially sang first century, tama gid ya kalain sa subong nga slavery. Pero realidad ya ang slavery gina sa church man o kon sa balay man o kon sa diin nga bahin sang society. Halin sang una. Kag kun kisado ara pa subong pero hindi gid tama ka amuto. Daw ka soft lang pero still ang slavery nga concept ara man sa gyapon no. Ti ang ginahambal diri sa aton nga hindi man i-change ang social reality bla nga may slave, may amo, may sulugoon pero ang gusto lang diri paabot sa aton nga hindi naton pag i-threat ang aton nga mga slaves kaysa ang una mga pastor, ang mga master nga ini gina-threat nila ni ilang nga slaves para lang nga malamot nila kung ano ang gusto nila nga matabo pero subong nila kay may human rights na mo no pero kung kaisa ba patago-tago lang nagakatabo man na siya gyapon bisan sa panimalay sa Adventista nagakatabo amo na sa nga pastor nga ang slavery hindi gid na iya pagbuot sang Ginoo magani layo gid kaya mo lang na sir no ka Adventista sa aton
pila ka tuig ang aton nga mga helper sa sulod sang balay, pero hindi gid mag-adventista, hindi gid magsunod sa aton. Daw ka subo nga klase sang una-una. Okay, before na ko nihatag kay Mark, ari man ang context, ang background. Ginambal ini ni Apostol Pablo kay may mga slaves nga gintagaan sila gamay nga freedom sa ilang mga masters nga nagaupod na sila simba. Kay ang sinagoga sa una, sir, nakakadto ko sa field trip kami dito. Ang sinagoga, ang iyang konsepto nga ang mga lalaki separate sang sa ginika, sang sa mga nanay, sa mga bahay kag kabataan, may wall na nga partition. Ang mga bahay kag mga kabataan hindi ka participate sa diskusyon, sa upod, sa kitiga-discuss sila sa scripture. Ang mga lalaki lang. Until nga mag-abot ang lalang bata, bar mitzvah, by 13 years old, pwede na sila ka-join sa mga adults. Ang slave, amo man, wala. Pero sa Christian na ya, sa panahon ni Pablo, nga dito na sa Ephesus, hindi na ya sinagoga, house church na. So everybody will join. Makamamati. Oo. Siling ni Apostle Pablo, ngang slave, pwede na ka-join. Ang mga bata, mga bahay, pwede na ka-discuss. So, amo na nga, ang iyang advice nga, slaves, obey your master and masters. Okay. Do the same. Do the same. Because you are now alive. Yes, Sir Mark. Pastor, nakita na ko ba sa history sa America, like 100 years ago, it was illegal to educate the slaves before. It was illegal to educate until such time nga na-declare si former president sa America, si Abraham Lincoln. I cannot exactly remember sang date nga. Ang slaves ara na sa sang freedom. Yeah. So subong natawag ng emancipation of the slave. Yes, ang decree. Yes, go ahead. Yeah, so diri sa Ephesians chapter 6 verses 5 to 8, makita nato ang mga counsels, mga admonitions ni Paul sa bilang isa ka mga ulipon. Not just ulipon, kundi empleyado sa tanan nga mga sa eskwelahan, sa tanan-tanan. Ang point nga gusto nako idalon is number 1, obey your masters with respect and sincerity. And number 2, don't work only when being watched. Work as if you were serving Jesus. So meaning, work honestly, kag sincerity. Do not think you are only serving your masters, kundi gaserbisyo ka sa Ginoo. Yes. And that's it. Slaves should be happy. Nga they were given the privilege to be equal with the master. Only in Christ. Only in Christian church. We do not do in other religion. But sa Kristiyanon, sa Adventista, lamin na, sa perspective sa Adventista, nga aton mga helper sa balay, I tell you, mas gwapo pa sa aton sa panahon sa Sabado. Kaya nakaili sila, bisan ukay lang ang nabayo. Yet, they look like us. And equal with us. Ngayon, hindi mo sa mabalaan ngayon na gali. Helper, hindi gali. Mas gwapa pa ang helper sa Eloy sa bata. Nagkanami, Pastor Tanawon, nga ang amo, kag ang ilang mga sulugon, ululupod ka na lang pagkato sa simbahan, sapat bala. Hindi mo na mabalaan daw mag-ulutod na sila. No? Kanami, nga amo na sila ang sitwasyon, no? Bisan diin kita magkanto, nga alalangay lang. Kaya tandaan ginaton nga, slaves ka man o kung agalon ka man, pararihas langit kita sa igtulolok sang ato. Amen. Kaya mo na ang meaning sa isang Sabat. Kung ang Sabat, English nga word Sabat means rest. Yes. Okay. So, isa sa mga rest. Si Samuel Bakyoki nag-mention na 7 kind of rest. Ang isa ka kind of rest is rest from social barrier. Okay, nga sa anong kadlaw janitor, presidente, segregated ka. But during the Sabbath, we rested that kind of barriers. We are equal. So that's the time nga, kada Sabado lang, pareho na ko sa amo ko, ako nang amo. Sa Sabado. Pero sa anong kadlaw, umoy lang tayo, pero kay sulugoon lang kita. Yes, slaves of Christ. Ano ni sir? We discussed a little bit already. Sige. So, slaves of Christ, ginaremind gid diri nga
kitang ang mga slaves ya kinahanglan gid nga uubigid ang master pero with respect and sincerity bisan regardless sang batasan sang amo kay may ara man ya amo abi Sir Mark nga mga harsh Kabudlay. na sila sa ayo Yes, tama. pero bisan ano pa ang pag-treat sang amo sa ila kinahanglan gid nila ini nga i-treat ang ila amo with respect and sincerity no sa pagtuman sang gidapasugo sang amo nga ina ti kun magtulok ang isa ka slave sa amo kag kun mapintas ang amo hindi siya maka-render sang service nga insakto. That is why nga kun ginahambalan kita nga kung nagaobra man kita panumdumon naton nga ginaobra naton ini para sa Ginoo. Yes. Regardless ang batasan sang aton amo, pero obrahon ko ini para sa Ginoo. Yeah. Kanami sir, kag isa pa gid nga ako nakita diri sa aton nga Wednesday election. Ini bala ang substitution aspect. Okay. Nga ginkumpara ni Pablo ang earthly master compare sa heavenly master. Nga siling ni Pablo, you submit, okay? Sa imo nga pag-submit, slaves, master, are diminished by Paul as their earthly masters, pointing towards real heavenly master. In other words, nga mas dako ang imo respeto. Okay, respetoon mang imo earthly because nag-mention gid siya dutanon nga master mo. Sa aton pa may langit nun nga master. So i-compare nimo sa duha. If there is a conflict, mas labaw gid siya sa babaw. And that's the point. And other thing, as you would do that in the Lord, okay? More genuine service to Christ. Okay? Kung mag-conflict naman, mas labaw pa ang Ginoo sang sa imo master. Yes, Sir Mark, may dugang ka. Amo na aton nga lesson gani ang title is aton nga loyalty diha sa Ginoo. So dapat ang loyalty nato bilang usa ka ulipon or ano man agalon is ara gid sa Ginoo. Sa Ginoo. So amo na nga san una bala ang mga slaves 100 years ago bisan pa sa Old Testament times dito sa Egypto, slaves are abused sexually, they die because sa kagutom. So diri makita nato nga dapat ining mga agalon their authority should not exceed sang authority sang Ginoo. Amen. So ang loyalty sang agalon kag ang serbisyo sa mga ulipon ara gid sa Ginoo. So they are doing their best sa ilang nga agalon at the same time much more diha sa Ginoo. Yeah. And then sa aton nga Thursday arena nga ang punto diri at the foot of the Christ, whether you are slave or master, ang ground nga imong natindugan is just the same level. So in the eyes of God, masters and slaves, children and parents are equal. Yes, Sir Matt. Okay, ginhambal diri pastor, masters must do the same things as their servants do. Parehas man gyapon, meaning bisan master kaya pastor diri si Sir Mark diri sa ibabaw sang kalibutan nga ini, alalangay kita nga may master pag kita nga ara sa babaw. Nadumduman ko bla pastor ang parable nga ginhambal ni Jesus about sa may good Samaritan. Nga naghambal siya, ang good Samaritan naghambal siya sa innkeeper bala nga ati pa na ini siya. Kay kun magbalik ako bayran ko kun pila gastom siya. The same is true sa aton. Nga bisan pa master kita, pero may master pag kita sa ibabaw nga nagahambal sa aton nga ati panon naton himuon naton ang maayo sa aton mga slaves, sa aton mga isig kapareho kag bayran ina kay sigurado ya ang reward nga ihatag sa aton sa Ginoo kun magbalik na siya mo. Amo na siya nga ako nakita diri pastor nga kinanglan gid nga hindi naton pagkabigon ang authority, hindi naton pag-ipilit bala ang authority kung mataas man kita ya, kinalan balaan naton kung paano naton itratar ang mga mas nubo sa aton. Kay hambal gani ni Kristo sa aton, kung ano man ang imo ginaobra sa labing kubo sini nga utod, ginaobra mo ina sa akon. Di kun maayo ang imo pagtatar sa imo sulugoon, pagtatar mo man ina sa Ginoo. Yes. Kaya muna sa parabola bala to blang talents bala. Yes. Oo, nga ginhatag. Oh, kag ang isa pa gito bala nga ginpasaylo siya sang iyang master sa iya kadako nga utang. Pagwa iya nakita iyang kaparehas nga sulugon nga gamay ang utang ginpapriso iya mintras tanto mabayaran. So amo ni siya ang punto diri. Nga bisan ano sino kita may ara gid kita yang nga master nga Lord amo ni ang sa Greek nga hoi kurios. Okay, ina referring to Jesus. Ang nga kurioy inaya master or Lord
sa kalibutan nun. So sa nami ito sa matay mo punto nga bisan sino man kita may labaw gid yang master. Yes sir Mark. Okay. Gusto na lang ko basahon diri, hambal diri no. Sa tanan nga mga for the masters advice ni Paul nga makita nato sa Ephesians 6:9. Masters must treat their slaves with dignity, as there is no difference between them and their slaves Yes. before God. Nga sa mata sang Ginoo, ano kita, no? Equal. kita. Equal. Yes. So, slaves also deserve sang respect halin sa ilahang mga ilahang Yeah. agalan. The same as slaves respect the Yes. masters. The same as parent respects the children's right, and of course the children respect their parents. Wala na gid kita sang tinion mga kauturan. Kadamo pag gid tani kanubo lang abi sang aton nga tinion. Apang kami nagapati ni Sir Mark, ni Sir Matt nga naatag namon ang pinakamanami nga mga punto sa sini nga semana. Ako na lang pangayuan sila sang ila last take, last word. Una na kon si Sir Mark. So ang aton nga lesson sini nga semana advice sa aton kung unsa mga aton na sa susyudad ano man kita agalon or bilang ulipon, ginikanan or kabataan. Ang aton nga loyalty dili lang sa aton nga ginikanan, dili lang sa aton nga mga agalon or kita nga mga ulipon kundi ang aton nga loyalty ara gid sa Ginoo. Kag aton dundumon nga we are all equal sa mata sang Ginoo. Amen. Yes, Sir Matt. Regardless ba kung ano man aton nga status gani Sir Mark no pastor no, kinahanglan nga i-treat naton tagsa-tagsa, alalangay gid ya. Kaangay man sang pag-treat ni Jesus sa aton, kaya alalangay pag iya pagtara sa aton. So whatever position nga ara kita sa trabaho, no? Kung ano man ang imo posisyon da sa trabaho, secretary ka man, boss ka man, o kung janitor ka man dira, tandaan gidaton nga nagaobra kita for the Lord. Amen. Therefore, obrahon nato ang aton trabaho with integrity, ihatag nato kung ano ang masarangan naton nga ihatag bilang expression ini isang aton nga commitment sa aton nga Ginoo. Yes. Mga kauturan sa tuwangan blas ang Ginoo, wala sang mahal sa aton o kon barato sa aton. Tanan kita mahal sa tubangan sa Ginoo. Regardless anong atong status. So kabay pa nga ini nga mga laygay ni Apostol Pablo aton gid i-aplikar sa aton adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Make our home a nice home. Make our church a very attractive church. Sa tanan, bata, tigulang, matambok, maniwang, manggaranon, pobre, imol mga kauturan. Make our place where we are in a very nice place for everyone to enjoy because we are God's representatives. Kita makita nila nga kita ginpadala sang Ginoo. Sa hindi pa magpangamuyo si Sir Matt, ako na nay pasalamatan ini ang mga katawan sa likod sining aton nga programa. Si Sir John and Goldie Joliegi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Ben and Chirel Berayon, Ido and Fimidon Bandes, ang mga maguluto, Gina Federo Ilomer, Sir Alex Federo, ang mga maguluto, Marlene, Jimmy, and Annie Litrino, kabay pa ang Diyos, magkapagabugana sang inyo, mga pangabuyan, kag sang inyo, nga pag-alagad sa Ginoo. Sir Matt, mga muyo kita. Ginabalik namon ang pagdayaw kag ang paghimaya sa imong ngalan o Dios. Salamat Ginoo sa pagpahanumdum mo. Very timely nga reminder nga amon iislan ang amon tagsa-tagsa ka mga priorities agud to nga mapakita namon Ginoo ang tuod-tuod nga loyalty dira sa imo. Tudloy kami Ginoo nga kun ano man ang amon status sa amon kabuhi, amo man kami, sulugoon kami, anak man kami o ginikanan, nga itratar namon ang tagsa-tagsa ka mga katawhan Ginoo alalangay nga may respeto kag may pagkahadlok Ginoo. Kag obrahon namon Ginoo, buligi kami nga amon maobra ang amon tagsa-tagsa ka mga bahin nga kaangay nga kami nagaobra dira sa imo kag indi para lang sa tawhanon nga mga agalon. Salamat Ginoo sa pag-upod sa amon subong hapon kag salamat man sa pagtinlo sa amon gikan sa amon mga kasaypanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.